Kapuso, muddy stream flow nagluntad sa suba sa barangay Biak Na Bato, Castellana. Mga residente ginapaalerto sa posible lahar flow. Iniyang gintutukan ni Aileen Pedreso. Bangod sa pag-ulan-ulan humalin kahapon, ginkumpirma sang FIVOX ang nagluntad ng muddy stream flow sa suba sa barangay Biak Na Bato sa banwasang Castellana kainas ng aga. Sunod sa FIVOX, manipis ang na-monitor nga abo nga nag-upod sa tubig sa suba. Apang, ginapaalerto ang mga residente nga nag-iistar malapit sa suba sa posible pag-ilid pa sang madamo nga ash deposits o kung abo nga na-deposito matapos maglubok ang bulkan Kanlaon sang tinalikdan nga December 9. Kung may araw, pag hindi man dami nga deposits, no, pwede nga continuous kaya po yung ini siya nga ma-wash out kung may araw ang mga malpaskop na pagtulan. Wala naman sa ngidbuga nga aso nga may upod nga abo ang bulkan humalin kahapon sunod sa FIVOX. 22 ka-volcanic earthquakes ang na-monitor sa bulkan sa sulod sa 24 oras. Samtang, hugot naman ang monitoring sa GTI Negros Occidental sa presyo sa mga nagapanguna nga balaklon sa mga apektado nga mga LGU sa probinsya. Per daily price monitoring na siya. Gina-finalize lang namon ang pag-prepare sa automatic price control naton para mahatagta sa aton nga governor. May pinalidad ang mga negosyo kag establishmento nga wala nagasunod sa ginabatuman nga price freeze. Wala pa man sa may labaton nga reklamo na tuhoy dire. Sa piyak nga bahin, nagsapol na ang Office of the Civil Defense kag COMELEC Region 6 angot sa pagdihon sang contingency plans para sa 2025 Midterm Elections. In kaso, magpadayon pa ang aktibidad sa bulkan sa tiun sang election period. Lakip sa naapektuhan sa paglupok sa bulkan nga pagkatutukan sang COMELEC ang La Carlota City, Bago City, Moises Padilla, kag Castellana. Posible sunod sa COMELEC na sa sulod mismo sa mga evacuation center ipahamtang ang mga polling precincts. Evacuation centers, ang schools used as evacuation centers. Also, ang those mga evacuation centers, butang man namon sang temporary polling places in case na. Ginatunan man ang pagpatigayon sa special elections kung sa adlaw mismo sa pinili ay liwat na maglupok ang bulkan. Upod Geruel Manggoy, Aileen Pedreso, Western Visayas.